Posibleng buhinan sa Western Visayas Transport Cooperative kung WVTC ang ilang nga mga units nga nagabiyahe kung matigayo na nga maimplementar ang ginadusong nga 4-day work week nga kabahin sang pagkinot sang enerhiya bangod sa nagalala nga tensyon sa Middle East. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Raimundo Boyet Parcon, ang chairman sang WVTC, hiyagin pahayag ako nga problema sa transport sector ang pagbuhin sa adlaw sang trabaho sa mga government kag private employees bagod mabuhinan gid ang ilang nga mga pasahero. Suno pa sa iya mangin pigado sa gihapon ang kita sa mga pampubliko nga mga salakyan bangod nga adlaw sang Lunes kag Biyernes lang ang madamo gid ang pasahero. Ginpakigbahin man ni Parcon nga posible gid nga 30% to 50% na lang ang unit nga maga-operate sa ila, ilabi na nga magasaka man ang preso sang gatong nagahatag o kung nga nagahatag sang doble nga gasto sa mga drivers kag operators. Matandaan nga ginpahayag sang Malacañang nga posible konsiderar ni Presidente Marcos ang proposal nga mag-adopt sang 4-day work week bilang kabahin sang pagtinguha sang gobyerno nga magkinot sa enerhiya samtang nagainit kag nagalala pang konflikto sa Middle East. Imagine mo pila lang ka siguro iba naton ganing mga unit hindi ang guro ni kabiyahe no kay tiga lang pwede ang namon na 100% na mapirdi man lang kami no dako ng impact sa amon operasyon kuning kaso na implement ini sa Malacañang trend. Apektado gid tanan imagine mo mag 50% kami or 30% tiga pagkanto kita sa kuan sa bakasyon sa tawag naton sa sira klase no. Si kuning kaso ina nga implement nila siguro ang ipabiyahe namon siguro is 30% lang na no or 50% no di paano ng ibang drivers naton nga ipabiyahe sa konduktor naton. Nabariyan si Mr. Raimundo Boyet Parcon.